Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Ang Radyo Philippine Standard Time, alas 6:09. Ang oras ginadulong sa inyo ang scan. Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon.
Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 16, tuig 2020. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian man pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kagkaroon sa aton mga headliners, una sa balita lokal, 6 katuig nga bata nga babae patay na sang nasapwan sa bakante nga lote sa barangay Estefania sa syudad sa Bacolod. Sunday lockdowns sa 3 ka mayor nga merkado sa Bacolod ginkakas na. Sa mga nagapanguna nga balita national, 15 tubtob 65 anyos gintugutan na sang IATF nga makagwa sa puloy-an. Paguntat sang Philippine Red Cross ang COVID-19 testing nga ginapasulod sa PhilHealth, dako ang epekto sa testing capacity sang Pilipinas. Kag sa aton balita international, Japan gindesisyonan nga i-release sa baybay ang kontaminado nga tubig halin sa Fukushima nuclear plant. Kag sa aton balita sports, Houston Rockets General Manager magapanaog na sa pwesto sa Nobyembre 1. Kag sa aton balita entertainment, iloy ni Angeline Quinto nagapabilin sa ICU. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:11. Detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Mayong gabi sa aton mga ka-aksyon nga nag-monitor sa aton man nga Facebook Live. Sa kay Miss Heaven Heaven, good evening. Sa kay Aksyon Bia Jonathan, good evening man. Sa kay Mary Jane Mendoza nga nag-monitor na. Thank you so much. Sa kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, kay Alex Monteza. Mayong gabi kuno kay Sir Eric Sigia. Sa kay 28 Himagbon, good evening man. Sakay. Okay, kay Harmy Dikina. Oo, nagtalang ka. Sakay John Marie Radok, good evening watching FB Live here in La Castellana. God bless and stay safe. Ikaw man dira, sir. Sakay Cecilia Oleo, good evening. Nagalantaw subong nga gabi dira sa area man sa syudad sang Cebu. Okay. Kay Alex Montesag, mayong gabi. Ay, matugnaw dira sa inyo. Ulan-ulan. Subong bimo ko di muna nga naga mabugnaw ang imo iyang mabatsyagan. Amugid na. Kay Ricky Calvesta, good evening man. Kay, okay. Kay Sir Alex Fuentes, nga naga-monitor man always. Thank you so much. Baw, ang mga members ang nagapanguna, gidya. Ang mga si Vice at si Secretary, wala pa nakabutwa subong ho. Karon lang. Sakay Bobby Gonzaga Macalino, mayong gabi and God bless man. Sakay Sir Armando Sigiro Magmanwa, good evening. Sakay Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira sa imo, good evening naman dira sa amon. Watching from Twin City, Minnesota, keep safe and God bless Bacolod. Thank you so much Ma'am Vanessa. Sakay Cruz Arl, good evening lang dagali sa pumuluyo sang Barangay 2 sa Banuasang Isabela, especially okay, halin sa kay Kagawad Richard. Siga, thank you so much. Sa kay Ma'am Jocelyn Aresivita Olak, good evening man and thank you so much. So, sige, continue lang sa pagpadala man sa inyong mga mensahe. Sa kay Bea May Mampang,
tukadamo subong sa mga new name nga nagasulod, nagalantaw. So anyway, thank you so much gida. Sa kay Tata Vivek Morden, ano ni Aksyon Brian man. Sige. Nag-monitor sa Makati City. Sa kay Presi, Dennis Richard Tiborgoma, good evening. Mugi na siya. Kanitamad ko. Amo lang na nga ako niya hair lalusubong. So, sige, standby kita danay for our local news. Sa aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:16, kagkaroon sa detalye na sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Patay na sa nasapuan ng 6 katuig nga bata nga babae sa isa ka bakante nga lote sa barangay Estefania, syudad sa Bacolod kagabi. Sudok kay Bacolod City Police Office Women and Children Protection Desk, Head Police Lieutenant Arlene Torridon, nadula ang bata alas 7 sa nga gabi kag nakitaan sang himata sini pasado las 10 kagabi nga wala na sang kabuhi. Dugang pa ni Torridon, may aligasyon nga ginhimuslan ang napatay apang hindi pa ini makumpirmar tungod ginahulat pa ang resulta sa autopsy examination. Ang ginatudlo nga sospetsado, isa ka 24 anyos nga lalaki nga nagapuyo malapit man sa lugar sa biktima. Palayag pa ni Torendon, nag-upod ang sospetsado sa kapulisan para sa iyang kaluwasan. Gain klaro ni Torendon nga hindi isa ka pagsungka ang ginhimo sang suspect bangod resulta ini sang follow-up operation. Sa karon preso sa custodial facilities sa Police Station 4 ang sospetsado kag natala nga pasakaan sang kaso nga homicide kag padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa mahimo dugang pa nga mga kaso nga ipasaka. In effect, nag-announce sila sa Sa iban nga balita lokal, ginako naman sang 24 anyos nga sospetsado nga siya ang may kahimuan sa nga krimen nga pagpatay sa 6 ka tuig nga bata nga babae sa barangay Estefania sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag sang suspect nga nadala ini sa tuman nga kahulugbon rason nga nahimo niya ang krimen. Patag pa sang suspect, wala na siya sang may napinsaran nga himuon matapos nga nagsinggitan ng biktima nga nagapangayo sang bulig rason kun nga aiyagin kuga nga amo naman ang ginalantaw gintunaan sang kamatayon sang biktima. Nagapangayo naman sang pasaylo ang sospetsado sa pamilya sang napatay kag nagpalayag nga handa sina atubangon ang kaso nga ipasaka batok sa iya. Sa piyag nga bahin, gipayag sang iloy sang biktima nga desidido ini nga pasakaan sang kaso ang suspect bangod sa paghimuros kag pagpatay sa iya nga bata. Dako nga panamukutanon sang iloy kung ano ang nahimo nga sala sang biktima sa suspect kun nga agin patay gid ini. Suno sa iloy, malapit sa mga tawo kag mabuot ang biktima rason kun nga hindi sini mabaton ang natabo sa iya nga bata. Nagpangayo sa karon sang bulig ang iloy sa pagpalubong sa iya nga bata. Sa dugang pang balita lokal, ginkakas na ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia ang Sunday lockdown sa nga ginapatuman sa 3 ka mayor nga merkado sa syudad. Sa Executive Order No. 68 sang alkalde, ginbasiyan sa pagkakasang lockdown ang mga resulta sa ginapatigayan nga surveillance COVID-19 testing sa mga manugbaligya sa merkado sa Burgos, sa Central kag Libertad. Nasaad man sa EO nga magapadayon ng pagpaninlo kag disinfection sa nasambit nga mga merkado sa Sabado o kung Domingo sang gabi. Ang EO ang ginpermahan ni Leonardia sa Oktubre 15 tuig 2020. Plano naman sa lokal nga panguluan sa Bacolod nga magdihon sa isa ka Memorandum of Agreement upod sa isa ka hospital nga amo magabulig para sa pagproseso sa convalescent plasma nga tuyo kolektahon sang syudad nagikan sa mga COVID patient nga naka-recover na sa COVID-19. Suno kay City Administrator kag Emergency Operations Center Executive Director M. Ang ining lihok ang nagatuyo nga makaangkon man sang kaugalingon nga pondo sang blood plasma ang syudad para sa mga pasyente nga nalatnan sa virus.
Dugang paniang ilan na sa karon ginaporma ang listahan sa mga individual nga ginakonsiderar bilang mga potential donors ng convalescent plasma nga iya gintawag nga COVID champion. Sa piyagawahin, ginpasalamatan sang opisyal ang ikatatlo na batch sa convalescent plasma nga gindonar sang DOH Region 7 kahapon nga adlaw. Sa katapusan nga balita lokal, ginklaro naman ni City Administrator M.A. nga nakasentro sa travel resumption sa Bacolodon kay mga residente sa Region 6 ay naging kaundan sa ginpagwa nga Executive Order No. 67 ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia. Suno kay ang iningalihok sang alkalde ang isa ka pamaagi bilang papakita sang suporta sa inisyatibo nga ginhimo sa mga LGU sa bilog nga region nga nagahandom sa liwat nga pagbangon sa ekonomiya pangod man sa epekto nga gindulot sang pandemic nga COVID-19. Dugang paniang magluwas sa padayon nga pagpatuman sang istrikto nga health protocols, nagapanguna man nga requirement sa natalana nga pagbukas ang biyahe ang paggamit sang contact tracing system cards sa bilog nga region o kon ginatawag nga backtrack cards para sa mga Bacolodnon. In effect, allow sila sang free travel sa aton mga residents back and forth to and from Iloilo. So, amo nang aton nga we are allowing ang mga taga Iloilo or taga dito sa Panay na mag-abot sa aton at the same time sila amo man. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:21. Para sa ating mga ka-aksyon kung ginapangitaan nimo, pinaka-importante. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag. Okay, welcome back sa second portion sa ngaton niya nga pagpanamyaw sa inyo sa bunga gabi. Sa di na ko to gani. Danay lang. Pangitaon ko danay. Okay. Oo. Ikaw kuno Rayjan Tan Villalon magbalon kasang payong. Kagsa tanan nga Energy Fans Club family. Halong. Sige, thank you so much, good. Dennis, sakay. Aha. Tanay lang. Sa kay Emmanuel Ray Loktugan, good evening ma'am, taga Masville, Barangay Cubay ma'am. Sige, thank you so much. Sa kay Virginia San Antonio Alpinda, good evening man, watching from Celine Homes, keep safe and God bless. Sa kay Maria Luisa Artisano Iligan, good evening, monitor sila kuno sa Barangay Bata. Sige, thank you. Sa kay Helen Westna, good evening man, nga naga-monitor dira sa Barangay 35. Sige. Sa kay Sir Alex Montasa sa liwat, patamyaw ko sa iya nga maestro sang RTC Talisay tanan nga staff, especially sa ila ni Miss Jane Destoa kag Miss Julian Insular sa Group 2B class. Madamo nga salamat. Sige, thank you so much man. Sa kay Jovi Alabado Cargaba, ngayong gabi ilang gali sa Purok Pilet 2 sa tanan nga nagapamati diri sa Aksyon Radio. Thank you so much. Good evening Aksyon and hindi kami nakadugo na. Ay, hindi ka mo kadugo ni Aksyon Brian na pareho lang ka maguro Pilet do. Sige, sakay Alex. Fel agani no. Sir Montesa, Sir Alex Montesa, grabe subong ang ulan. So halong-halong kita. Sa kay Edward Alihano, good evening. Sa kay Inday Blaza, good evening man. Okay. Sa kay Chic Sean Defensor, good evening. Naga-monitor dira sa Banwa sang Manapla.
Okay, ginagrita lang tayo ng family Gordon kag sa junior ya kuno nga si Elimar Gordon nga naga-monitor gid. Salamat. Sakay Dino Alec good PM man naga-monitor dira sa Talabahan. Alan Hinigaran. Sakto na akong basa. Sakay si Cora Grace. Good evening. Sakay Rizalina Alvarez, watching here in Minnesota, USA. Good evening and God bless. Keep safe. Sakay Ma'am Rose Guevara, good evening. Thank you so much. Sige. Sakay Ma'am Vanessa Mayo, ginapatamyaw niya si Uncle niya dira sa Jensen, Uncle Herrera Nards. Thank you, Geda. Sige, sakay Uncle de Miss Vanessa si Herrera Nards. Sakay Ken Nabaredo, good evening, watching live from Hong Kong. Thank you so much, Keda. So, sige, standby kita danay para sa aton man nga dugang pa nga mga balita. Sa aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:28 kagaron sa detalya sa aton mga nagapangunang nga balita national. Ginpahalugan na sa Interagency Task Force kun IATF ang ginapatuman nga mga limitasyon sa mga ginatugutan nga makagwa sa puloy-an. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang nagaedad 15 tubtob 65 anyos ang ginatugutan na nga makagwa sa ila mga puloy-an. Ang kada lokal nga gobyerno ginatagan sa poder para i-adjust ang age limit para sa mga minor de edad depende man sa COVID-19 situation sa ilang mga lugar. Nag-update man ang IATF sa listahan sa mga kalakip sa APOR o kun sa mga authorized persons outside residence. Gilakip man sa listahan ang mga repatriated overseas Filipino workers kag mga overseas Filipino nga papuli sa ila tagsa-tagsa ka mga pamilya. Gintugutan naman sa COVID-19 Task Force ang Pilipinas ay non-essential outbound travel sa mga Pinoy. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang pulisa mag-epektibo sa Oktubre 21. Sa inalam sang guidelines sa mga biyahe, dapat may travel kag health insurance subong man magpasa sang kumpirmado nga round trip tickets para sa mga magabiyahe o SAR ang tourist visas. Dapat man nga mag-execute sa declaration nga gina-acknowledge ang risgo sa pagbiyahe kag may negatibo nga antigen test sa sulod sa 24 oras antes ang pagbiyahe subong man sundon ang COVID-19 guidelines para sa returning Filipinos. Dugang pa ni Roque, dako ang benepisyo sa pulisa para sa mga Pinoy nga gusto bisitahon ng ilang mga foreign partners sa abroad.
Sa iban pa nga balita, national ginpahayag ni National Action Plan Against COVID-19 Deputy Chief Implementer Vince Dizon nga dako nga pagnubo sa testing capacity sa nga Pilipinas ang desisyon sang Philippine Red Cross nga pag-untat sang COVID-19 testing nga ginapasulod sa PhilHealth. Suno kay Dizon, dako nga bagay ang pag-untat sang PRC kag saligan nga maganubo ang testing output tubtob nga hindi mas-settle ang issue sa PhilHealth. Una nga nag-anunsyo ang PRC nga hindi na sila magbaton sang test kag ipasulod sa PhilHealth kasunod nga wala pa nakabayad ang ahensya. Ang PhilHealth may balayran pa sa PRC balor 930,000 o kon na 930,993,000 ka pesos. Kumpiyansa naman si Dizon nga masulbar ang nasambit nga issue. Sa katapusan nga balita national, nagpangayo sang pasaylo ang PhilHealth sa Philippine Red Cross matapos ginpauntat sa PRC ang pagpatigarin sa COVID-19 test sa mga migrant workers kag medical frontliners sa napaslawan nga magbayad sa ila utang. Sulo kay PhilHealth spokesperson Ray Baliana, ang delayed payment ang kabahin sa pag-review sa bago nga presidente nga si Attorney Dante Guiaran sa partnership sa PRC. Suno kay Baliana, ginahulat na lamang nila ang clearance na gikan sa ibang government agencies agud nga isettle ang balayran. Sa damlag lamang nga statement sang PhilHealth, una na sila nga nakabayad sang 1.6 billion na pesos para sa mas sobra 400,000 ka mga test nga ginpatigayon. Samtang ginpahayag naman ni PCR Secretary General Elizabeth Zabala nga mag-resume sila sa pagpatigayon sang test kung mas-settle na sang PhilHealth ang ila nga balayran. Sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:31. Detalye sa nga aton balita international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Last and final stretch sa nga aton nga Facebook greetings diri sa inyo. Sige. Sakay Lani Metokwa, good evening. Sakay Tata Vivek Mordan sa liwat. Okay, great job lang sang ang ako na mag-iloy dira sa DSB Richelle Mordan kag sa among 3 kids. Keep safe always. Sige, thank you so much. Sakay Beverly Hongko, good evening. Action Radio Monitor from Buena Park Subdivision. Keep safe kita tanan. Sige. Sakay Mama Karma Idem Chengwin. Mayong gabi man. Sakay Ma'am Suzette Alunan, good evening. Sakay Fredson Morata, good evening. Liyog lang ko na tamyaw ang Marscom. Sakto na ang ako niya pagbasa. Marscom, Barangay Yubo Chapter for their full support. Thank you so much. Sige, thank you man Sir Fredson Morata. Sakay Heraposco Caraballo, good evening man. Thank you so much. Oy, sakay Ma'am Terry Sempron Yung, good evening. Sige, thank you gid sa liwat sa inyong pag-monitor sa mga ka-aksyon naton kung diin pa kamo subong. Oo, basi ulan na mahanap pa lang kamo magwa, dalagid payong. Kay hindi masiguro, basi magtupa si ulan. Diba? Importante nga may ara kita sang preparasyon nga daan. So, sige, sa liwat, thank you so much kay hindi gid magkalipat sang amon man nga mga pa-promo subong. But then, i-check nyo lang na sa amon man nga official Facebook page kay kung nawagon ko pa na karon lawig-lawig pa na basi makulang akong oras. Pamati lang kamo sa every anchors namon kay ginalawag gina nila isa-isa kay dira daw damo ang oras ti ma-explain nila further ang mga mechanics man. But then ARB nga sub kag ARB ano na ganing tawag tong isa to man. Basta ang isa para sa mga estudyante, ang isa para sa tanan nga taga Negros Occidental. Okay, last na lang sa kay Jack. Okay.
Sa kay Cyrus Comla Silestre, good evening. Sa kay Jack Capido Carolio, good evening man. Kag kay Bea May Mampang, good evening. Liog Lakono Tamyaw sa Abuanan. Kay Lolo Bukay, kag kay Lolo Cardito. So, thank you so much, Ged. Kag halong kitatanan. Sa balita, una sa aksyon! Kag sa detalye sa aton balita international, giindesisyonan sa gobyerno sa Japan nga i-release sa baybay ang treated water nga nagaunod sa radioactive substances halin sa Fukushima Daiichi Nuclear Plant. Sa report sa GG News Agency kag iban pa nga media, ang formal nga desisyon ginapaabot nga pagwa subong nga bulan. Sa nibaluan, ang Tokyo Electric nakakolekta sa mga sobra milyones man ka mga tonelada o kun ka tonelada sang contaminated nga tubig halin sa planta nga nagwa bangod sa linog kag tsunami sadtong 2011. Kag sa atong balita sports, ginanunsyo ni Houston Rockets General Manager Daryl Morey nga magapanawag ini sa pwesto sa Nobyembre 1 pagkatapos ang 13 man ka mga season. Si Executive Vice President of Basketball Operations Rafael Stone ang gin-promote naman bilang General Manager. Plano naman ni Morey nga magapabilin sa grupo bilang advisor kag magbulig sa pagpangita sang ibulos sa kay head coach Mike D'Antoni. Una sa balita, una sa aksyon!
Kag para naman sa aton balita entertainment, tagapabilin sa hospital sa karon ang ginakilala man nga Iloy ni Angeline Quinto nga si Sylvia Quinto. Sa isa ka interview paagi man sa Zoom, gin-share ni Angeline nga yara pa sa ICU ang iya nga Iloy. Nagpasalamat naman ini sa tanan nga nagabulig sa pagwangamuyo para sa iya sa kaluwasan sa iya nga Iloy. Nagligad nga si Mana, ginhalad ni Angeline para sa iya Iloy ang bag-o niya kanta nga may tig-ulo nga wag ka nga mangamba. Sa balita, sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:40. Kaginyugin pamatian ang kabugusan nga detalye sa ngaton man mga natipon nga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 16, tuig 2020. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.